Genesis, Kapitulo 36. Ang mga kaliwat ni Esau. Amo ini ang mga kaliwat ni Esau, nga ginatawag man Edom. Si Esau nagpangasawa sing mga babayi, nga kanaanhon nga amo ang masunod. Si Ada nga bata ni Elon nga Hethanon. Si Oholibama nga anak nga babayi ni Ana, nga anak nga lalaki ni Sibeon nga Hebhanon. Kag si Basimat nga utod nga babayi ni Nebayot nga anak ni Ismael. Si Ada nagbata kay Elifas sa kay Esau. Si Basimat nagbata kay Ruel. Kag si Oholibama nagbata kay Hiyus, kay Halam, kag kay Kore. Amo ini ang mga anak nga lalaki ni Esau sa Kanaan. Dayon gindala ni Esau ang iyang mga asawa, mga anak nga lalaki kag mga anak nga babayi, kag ang tanan nga mga katapos ang iya panimalay. Kag ang tanan niya nga mga baka, kag mga pagkabutang nga iya natipon sa duta sang Kanaan. Kag nagpahilayo siya sa yautod nga si Jacob, pakadto sa iban nga duta. Naghalin siya kay madamo na ang ilang mga kabakahan, kag hindi na sila makaigo sa duta, sa bagay nga hindi na sila makapuyo sing tingob. Gani si Esau nagpuyo sa kabakuluran sang Edom. Amo ini ang mga kaliwat ni Esau nga amay sa mga Edom non, sa mga kabakuluran sang Edom. Ang asawa ni Esau nga si Ada, nagbata sing lalaki nga amo si Elifas. Si Elifas may 5 ka mga anak nga lalaki nga amo sanday Teman, Omar, Sefo, Gatam, kag Kenas. Kag sa isa pagid ka asawa ni Elifas nga amo si Timna, may anak siya nga lalaki nga si Amalek. Ang asawa ni Esau nga si Basimat nagbata sing lalaki nga amo si Ruel. Si Ruel may 4 ka mga anak nga lalaki nga amo sanday Nahat, Sera, Sama, kag Misa. Ang asawa ni Esau nga si Oholibama nga anak ka babayi ni Ana, nga anak ka lalaki ni Sibeon, nagbata sing 3 ka lalaki nga amo sanday Hiyus, Halam, kag Kore. Amo ini ang mga tribo nga mga kaliwat ni Esau. Ang panganay nga anak nga lalaki ni Esau nga si Elifas, amo ang amay sang masunod nga mga tribo. Ang mga tribo ni Teman, ni Omar, ni Sefo, ni Kenas, ni Kore, ni Gatam, kag ni Amalek. Ini sila tanan mga kaliwat sang asawa ni Esau nga si Ada. Ang anak ni Esau nga si Ruel, amo ang amay sa masunod nga mga tribo. Ang mga tribo ni Nahat, ni Sera, ni Sama, kag ni Misa. Ini sila tanan mga kaliwat sang asawa ni Esau nga si Basimat. Ang masunod nga mga tribo kaliwat ni Esau sa iya asawa nga si Oholibama nga anak ni Ana. Ang mga tribo ni Hiyus, ni Halam, kag ni Kore. Ini tanan nga mga tribo mga kaliwat ni Esau. Ang mga kaliwat ni Seir. Ang tumandok nga mga pumuluyo sang duta sang Edom, nabahin-bahin sa mga tribo, nga ang ilang mga katigulangan mga kaliwat ni Seir nga Horhanon, nga amo ang masunod, si Lotan, si Sobal, si Sibeon, si Ana, si Dison, si Eser, kag si Disan. Si Lotan amo ang amay sa mga kabaranggayan ni Huri, kag ni Heman. Si Lotan may utod nga babayi nga si Timna. Si Sobal amo ang amay sa mga kabaranggayan ni Alvan, ni Manahat, ni Ebal, ni Sefo, kag ni Onam. Si Sibeon may 2 ka anak nga lalaki nga amo si Aya kag si Ana. Amo ini nga Ana ang nakasapo sang tuburan sang mainit nga tubig sa disyerto, sang nagaatipan siya sang mga asno sang iya amay.
Si Ana amo ang amay ni Dison, nga amo ang ginhalinan sa mga kabaranggayan ni Hemdan, ni Esban, ni Etran kag ni Siran. Si Ana may anak man nga babayi nga si Oholibama. Si Eser amo ang ginhalinan sa mga kabaranggayan ni Bilhan, ni Saavan kag ni Akan. Si Disan amo ang ginhalinan sa mga kabaranggayan ni Us kag ni Aran. Amo ini ang mga tribo nga horhanon sa duta sang Edom. Ang mga tribo ni Lotan, ni Subal, ni Sibeon, ni Ana, ni Dison, ni Eser kag ni Disan. Ang mga hari sang Edom. Sa wala pa sing mga hari ang Israel, amo ini ang mga hari nga nagahom sa duta sang Edom sa sini nga pangisod. Si Bela nga anak ni Beor nga taga Dinaba. Si Hubab nga anak ni Sera nga taga Bosra. Si Husam nga taga Teman. Si Hadad nga anak ni Bedad nga taga Avit. Ginlutos niya ang mga Midyanhon sa duta sang Moab. Si Samla nga taga Masreka. Si Saul nga taga Rehobot sa ubay sang Suba. Si Baal Hanan nga anak ni Akbor. Si Hadad nga taga Pau, ang iya asawa. Si Mehetabel nga anak ni Matred kag apo ni Mesahab. Si Isaw amo ang ginhalinan sa mga tribo nga Edomnon nga amo ang masunod. Ang mga tribo ni Timna, ni Alva, ni Hetet, ni Oholibama, ni Ela, ni Pinon, ni Kenas, ni Teman, ni Misbar, ni Magdiel, kag ni Iram. Ang duog nga ginpuy-an sini nga mga tribo ginhingalanan sa tagsa ka tribo. Mga kaabyanan, inyo bantayan ang masunod naton nga episode nga amo ang Genesis Kapitulo 37. Madamo gid nga salamat.